Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na sining nga matag Palamati region-wide, mga pakalakad kita sa nabilin isa ka oras. 2 ka minutos karon nga adlaw Sabado night, katapusan nga adlaw petsa 30, katapusan manini nga petsa sa bulan sa Abril sa aton nga pagbugtaw buwasaga. Magasangko na kita sa bulan sang Kabulakan, bulan sang Mayo. Sabado namang edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinaandan liwat na banaton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sining nga mga correspondent sa pagtulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sining kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Sa aton sining mata kadulungan oras sa kagabiyo ng aton sining patrol to Cruisewell Patrol. Kaya na panagalambiyon sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Bantayan kagimusuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabado night, builog nato na puwersa ni Aksyon Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto Aksyon Papang Nixon Tahong. Ato nga pagbantay sang mga balita, just in report, breaking news, flash report sa balita nasyonal kag international. Mangin kabuylog naton karong gabi sa pagpangalagad sa Badunay sa inyo palatuntunan. News Center ang puwersa ni Aksyon Eden Abuso. Mangin kabuylog man nato ng puwersa sa aton siring nga mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Aksyon JM Baikin. Sa transmitter dito naman sa Control Tower Barangay Talok, Siyudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanda ng inyo sinalagan ninyo sining angkorman Aksyon Night Patrol Program. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa. Hop diri nyo ako sa Rabilin. Isa ka oras kapag pangalagad inyo para tuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Sa ato matagpalamati sa aton nga mga viewers sa ato sa nga Facebook Live, palihog lang, like kag share para everybody happy. Sa ato sa nga pagpakalagad karong gabi Sabado night. Basta nga pag-check attendance, pag-pop up sa inyong ngalan sa Facebook Live, automatic i-share dayon. Amo man lang ayo ta sa aton nga mga suki, maukod nga tagpalamati every night diri sa inyo palatuntunan. Mapaang-paang gyapon ang panahon na pisar nga gabi na. Ara gyapon ang usbong sang init sa dalan la. Mabatsagan mo gid no. Kung nagasakay ka sa lakyan, abre ang bintana, mabulubog na ang hangin. Ang
Atong gihapon nga rejoinder kag reminder sa aton nga mga kaaksyon sa mga motorista ta halong gid kamo ha. Iprano pa kay na maging responderan sa action deal dira sa highway sa Tangobo na bungguan to. Although nga may arak iban poste na da kung kaysa nga igadalan pero kung kaysa kung hindi ka makahay nga nagadlagan ka sa highway hindi mo matiparahan kung isa ga may tao nga nagatabok igo mo yan matiparahan lapit na kung alang-alangon mo masungkit mo gid mo nang iban kung kaysa ti mag highway na hindi kung isa mabitar ti nagahay sila pero kapag sugata ka mo sang inyong kaparehas yung salakyan nga nagahay ti low ka na pero kung may sugata ka nga na medyo nag-low siya once in a while medyo high ka man. Kaya kung kaysa may nagatabok sa hindi mo makitan, kung di makita sang kamasintro sang hay mga suga, ibot ka na lang gali, may darasa ka na nga tawong. Kamo na nga medyo extra lang kita nga paghalong kung nagabiyahe kita sa orasang kagabihon. Hindi kita maghatag kumpiyansa, ha? Hindi ka budlay nga maghatag ka kumpiyansa. Kuwan pagkataan ka pigado pa sang panahon subong tig-ilinit pa mana na kung mabungguan kag masapding ka tayo ng hindi ka lang bala madalman sa mga pilas mo ang mga bulubagras kag lulisgis madala na sa mercochrome kung mabalik tiil mo da mutulaan da ang nubo sina nga sintensya simento kung ang alang-alangon simento butangan ta kabilya. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ato nga mga kapulisan sa mga nagkalaylaing nga mga police station 1 to 10 nagapatigayo na sa police visibility saturation drive sa tag sa nila sinika mga areas of responsibility. Bukas mga itong sinipila ka mga balay kalanan ng kailimnan until 12 midnight pang curfew for minors. Pero sige po na ato mga reminder sa mga tagpalamatita social distancing kag ayaw gid makalipat sok-sok kita face mask pang dulo depensa sa panibag-o nga pamahog sang Omicron sa variant. Kasi sa tunga-tunga sa bulan sang Marso, ang forecast sang Okta Research basi kon mag-surge, kabay pa hindi lang. Tungod ko siyang campaign, ito nagligat mga bulan ang kampanya na wala mag-surge. Tapos seleksyon, amo din ang pag-surge. Kung ang kilala ko pa niya, oops, kasi kung negosyo naman na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Di man guro. Silingan nila, tinga nga tapusong itang eleksyon. Tapos mag-surge. Hindi pwedeng anti-seleksyon o sa kasagsagan sa kampanya. Why surge? Nga ito makuturan ka duda man kung kisa mo. Anyway, ano tayo magsalig Importante, pag may booster shots, second booster shots, tirahada yun. Sa wala pa nakapa-booster shots, pa-booster shots ka mo. Sa nakapa-booster shots na, pag may available nga vaccine, second booster shots, arangkadahan na. Ayaw na hatag pa sang problema. May
May gabi dira sa kay Mr. Mrs. Giranz kag Jessica Barela. Monitor kita mag-asawa o. Anya, punto sila sa GNG. Ay, puwerte. So, okay, gaga avid listener gid sa Action Radio. Mag-asawa nga Toto Giranz kag si Madam Jessica Barela. Salamat gid sa inyo nga support sa Action Radio. Bisan sa salakyan nila kung yung Action Radio ginapamatian, way labot cellphone nila sa balay nila, unay man transistor. Daway gid palagi wala Action Radio. Salamat gid. Jocelyn, mayang gabi da sa imo. Kay Little Sibuan, dara sa Barangay 27, mayang gabi igit. Kay Mama Belen, kay Chichi, kay Pingping, kay Litlit. Kami ka muni, Little Sibuan. Kativer, mayang gabi da. Sala Carlota, greet ko lang happy birthday sa sister ko, Carmen Gerardino sa La Castellana. Kamonitor man sila. Alin kay Virginia Ortez. Dra man sa kay kwanda kay Mr. Mrs. Arthur Jeff Villasor, kay Vanessa kag Doc Matmayo, Noel Amar, kay Alma Uligon, kay Mikey Montilla, Sirela, Samar Aguilion, Alex Montesa, Milili Uligo, pamilya ko sa DSB Pandanon, natami ako lang. Halin kay Jinky Jalagdon, sang Arizona, USA. Salamat din sang 50 stars. Diding alohamiento, damay gabi ha, kay Toto Joshua Christopher Bilas. Ara na sila, gapa urok-urok. Ay, kamusta gali si Mama Betelaw dala sa Minalbagan? Bigla na ko kay Mama Betelaw. Manang Bekilaw, kumari John Silaw, kumparing Dalbert Adlan, Toto John Bergjod, Philip Jod, Arkim Jod, paring Jekyll Jod, Ihado Aljan, Nene Lao, Pump Boy sa Shell sa Binalbagan, empleyado security guard sa Biscom, Binalbagan, binagid kay Miss Nora de Mebildo, kay Mr. Leve Frias, may gabi lang dala sa inyo. Musta si Maninay Sinchamorf? Maninay Sinchamorf, musta ka na? Huwag kita da? May kakaloy bibidor? Kay Rogelio, Toto Catalbas Jr. Misis siya kabataan niya, ligo na mong puno-lunok, gapa urok-urok man. Mr. Mrs. Marinoy, Jerry Teveros and family, may gabi ha. Kay Mr. Rio Bentampos, LTO Chief sang Bacolod, Mr. Mrs. Roger Montalbo and family, kay Eva kag Joel Sanko and kids, para na sila pa urok-urok naman. Mamati sa Action Night Patrol. Ay, perti. Parami ng parami na sila. Sige. Nagabidira sa kay John Dicena. John Dicena sa Kabugwason. Shout out sa Water Glaze Boys. Alin kay Ellison Gripon Ong. 75 stars. Salamat gid kay Helda Quachon. Helda Quachon, salamat gid sa imo nga 75 stars. Check ta to sa Patrol 2. Balontang sitwasyon sa Metro Bacolod sa liwat kag finale nga paglibot-libot sa aton sa nga patrol. Observation ni Action Jan, ako ni Action na Dil Salazar. Sa aton sa nga Sabado night sa Barangay Bata nga mga pumuluyo may gabi dira kag may gabi gid kay Eduardo Caliso Jr. dira sa Barangay Bata gapa urok-urok sa. Are na sa Action John Diaz observation report or Action Del Salazar observation report sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Del, please come back. Yes, mayong gabi aksyonary kag happy weekend sa aton sila mga ka-aksyon nga nagapahunay-hunay subong sila sinitag sa mga puloy-an aksyonary ka samtang aton sila mga ka-aksyon nagapahuway ang iban na naga-double time bangod 7 days less nagidlamang aksyonary ka matapos na no ang pagpangampanya diri sa may lokal kag sa national
nga pinili ay action Eric. So subong gabi makita naton nga sako-sako pagid no sa gihapon ang mga postering team sa kada kandidato action Eric para at least sa katapusan nga semana sa kaulihing hugnat no mangin visible ang ila sining mga litrato mga ngalan ilabi na sa public places section na Erika. Kung makita nato nati samtang nagapalapit ang eleksyon, mas nagadamo ang mga campaign materials nga ginapang takod action Eric. Even kagabihon gani action Eric pati ang ila sini nga mga nagaronda no nga mga ang mga audio naman ng action Eric nga ginabutaw sa mga salakyan. Bisan mga speaker. Nga bisan nga gabi na hati kundi indirang Gari Corrida pa? Gari Corrida pa. Kumbaga amo gina no basta lapit lang ang eleksyon hindi ka dapat magpatumbay action Eric kay budlay na no budlay na nga nagakumpiyansa action Eric kumbaga Budlay malipatan? Budlay malipatan na mo gina. Ilabi na nga may mga kandidato action Eric nga wala nagapa-advertise, wala nagagasto sa radyo, wala nag-utilize ang radio nga platform para mapalabot ang ila sini nga mga mensahe or plataforma nga supposed to be effective kung tani action Eric. Bangod ang radyo hindi niya isa lang kalugar ang masakupan kundi laba or lapad ang coverage sa pagpangampanya kagatiya mo na may recall kung mag-action Eric ang ngalan sang kandidato kung mayara sang radio ad nga mabatian na. Yes. Especially action Eric kung mga jingle pagid bala arang nagabalik-balik dugay-dugay ginapatukar. Dugay ginatawag kanila nga LSS action Eric kati dugay-dugay ginasunod mo man ang lyrics sang kanta no. Tiyan mo na ang mga kandidato nga wala budget naman tener action Eric sang inasini nga mga speaker kag ronda no sa Biloga nga syudad sa Bacolod o kon iban man nga mga lugar diri sa probinsya action Eric. By the way nagbalik ang patrol dito sa may Upper East Avenue action Eric kag makita naton nga sanag sanag ang area dito sa may going circumferential road action Eric. Makita naton dito nga wala gyud problema kon lightings ang paghahambalan action Eric. Mangod ngati mas mabala nga safe ang lugar, ang security action Eric karagin send ko dirang litrato no sa kusining group chat. Amo na siya ang kasanag. Krami din tanawon sa nagsanag sa nagsanag kada tawhay hagyan action Eric. Amo na kay na mention ni Papa ngati may mga mag-uyabay nga nagamotor ngati ang iban dito action Eric nagapatunga sa dalan magpalitrato since sa tuman katawhay kag makitaan mo no ngati amo na bala ang matahom nga background sa litrato action Eric no ang ginmention nga ni Papang believe man siya bagod mayara sang security halin sa may puno dito sa may circumferential road kag mayara pa sang security dito sa may corner action Eric sang Dalan Lopez Haina. So amo na siya ka-secured no ang lugar nati kung i-compare naton ang kay nasang hapon nga kuha naton kag subong nga gabi mahamba mag action Eric kati secured gid ang lugar dira sa may Upper East Avenue. May pwede ka dahil kalibot-libot sa mga lugar na nila nga may salakyan ka ano? So personally wala ko may nakita sa signage bala nga bawal ang practice driving or mga signage sabi nga bawal ang tambay. So far wala ko sang may nakitaan nga mga signages. Pero nakita natin action Eric nga wala gid man 2 man pa so far sang Lagawan o kon mga lugar bala nga pwede ka katambay maka chill dira. So far though wala gid man 2 months sang Lagawan as of now. Pero tiyan mo na once nga ma-develop ang lugar sige na paabot nga isa man sa mga go-to places diri sa may syudad sa Bacolod action Eric. Kaya na mo to high so far tiyan na ang mga nagalabay, nagamotor, nagapalitrato action Eric kag tiyan na rekta yun po sa social media. Ang lang nami bangod mayara sang seguridad action Eric ang pag-ambalan wala kagid sang problemahon kung maglabay ka sa
nga area, no? By the way, sa aton sini nga mga kaaksyon na maghalong sa mga aksidente. Gani? Wala sa nga assurance actionary nga naglabay ka sa pedestrian lane, hindi ka na mabungguan. Correct. Amo ginaang lesson nga hindi gid magkumpiyansa nga not because pedestrian lane, wala niya sang possible nga mga aksidente nga nagaluntad. Kag syempre kay na actionary kamo tubla kay nang gin-report naton sa flash report. Gani? Pero kay na no istorya ko tong driver do nagapanimako eh. Nakatungging. Do naka shot possibly actionary. Ang nagamotor? Ang nagamotor, kay na-interview ko to siya mo, pero may mga allegations siya nga nagbahar man siya. Kag nakibot, no, sa ginali na lang nagtabok katong babayi, pero good thing is conscious ang biktima action, Rick. Do nga tisanag man ang lugar, may mga street lights man action, Rick, may mga poste man sa tunga sang Thunder Island, pero tiyan mo na, dapat make sure gid nga doble gid sa paghalong, rider ka man o kon pedestrian nga nagatabok sa dalan, actionary ka. And ang patrol na kalabay man sa bayan sa Bacolod City Government Center, ang mga bata to actionary na hindi gid mapunggana, especially nga tibisan na subong kagabihon damo sa gihapon sa mga chikiting ang nagahampang dito sa may playground sa Bacolod Government Center. Ang mga to kay nga notice ni papangati bisan dulom-dulom na, wala medyo sa lighting sa likod ng BGC malapit sa may football field. Makita mo actionary na nag-enjoy gid no ang mga kabataan samtang ginabantayan sa ila sa mga guardian ginikanan o kon himata actionary ngati amo na bala makita naton ang kalipay no sa itsura sa mga kabataan bangod ngati do nakaligwa-ligwa actionary kag ma-enjoy gid nila once nga sila sa pampubliko nga lugar kaangay sang playground actionary. Same man sa may sang Capitol Lagoon na subong nga gabi ngati before sila nag-close actionary subong alas 10 sang gabi makita naton ngati nagadamo actionary ang mga street vendors diri sa kilid sang lagoon ngati before bala makita naton nga pigaw gid sang height sang COVID-19 pandemic pero mo-observe din naton ngati nagaraya ang mga street food no ang mga nagabaligya diri nga mga vendors sa kilid sang Capitol Laguna. So far ari kami diri sa may old City Hall ayon actionary ni Action Tapang samtang nagabulupantaya kag naga-monitor man sa social media. Observation report sang patrol karon nga Sabado sang gabi ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Action Dale Salazar. There you have it, reporting live dira sa Patrol 2. Sitwasyon sa Bacolod, patayo na paglibot-libot ng Action Dale. Nag-aobserbar sa matamat kapag dalom sa kagabiyon. Balikatan na ito sa nga patrola sa pala report na Action Dale. May kabidira kay Mr. and Mrs. Helmon Garbanzos and family, kay classmate ko Joe Oliveres Jr. Dara sa Banago, may kabigid, kay Arman Catalia, kay Migo ko Ronnie Gordon, kay Mary Vet Gonzales Sirano, kay Manjo Arnejo. Ara na sila pa urok-urok in sa aksyon na night patrol program. Kay Bandoy Banduho sang Kabangkalan City, ginatamyaw kagid ni Boyet Ristar. Malang kuno nga pagpaurok-urok pamati sa action night patrol. Tamya ko si security guard Campaner, alin kay John Alvarez sa Humayaw. Elmer Tanyo Rigula may kabigid, kay Milili Uligo sang Vani Cafe, ayang gabigid. Sa Barangay Mansilingan, araman si Richel Rilatos. Sa Senda Lugway, si Mario Olvido Aquisa, Ray Flores Barrioga, may gabi. Kay Leia kag Donald Cabasag and family. Dala sa may Stone Heaven, Barangay Granada, araman si Jose Herson Lapinig, Jory Nipomuceno and family. Uy, si Madam Divina Gracia sang Manville Rural sa Division ka monitor man sa ato, no? Barangay Panokoy. Marilo Trabilia Catinoy, kay Connie Laparan. Kami ako nandira pamilya ko sa Valladolid kag Paranaque, pamilya Torre. Alin kay Alexis Wiwing Torre sang UK. Glenda Flores sa Landisa,
Tami ako dira si Ronalda Pragata, Rodolfo Escoltor, Jelly, Conjele, Chodusio, Larry Buyog, Urbayog, sang Ultra Security. Monitor kami ni dia. Thanks and more favors. Action Radyo Bacolod. Halin kay Manjo Arnejo. Nimin siya Rokis da may gabiigid. Ga paurok-urok sila pamati sa Action Night Patrol Program. Dara sa may Rochester, Minnesota, USA, Banisa Mayo, may gabiigid. Or good morning. Oyen Colmenares. May gabi dira kay former Congressman na Nery Colmenares. Monitor man siya aton giliw. Maribic Castinda sa Bangga Tutong, ara man sila. Paurok-urok yun. Salamat kita. Sige, alas sa daon ka na, kag i-check na ang mga report na gikan sa ato sini nga mga correspondent. Unaon tang report live gikan sa First District covering sang San Carlos, Calatrava, kag Banwa sang Toboso. Sa report ni Aksyon Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Nelson, may gabi. Yes, Action Erika, may gabi mantag sa aton sini nga mga tagpalamati, mayong gabigid sa inyo tanan. Medyo mapaang ang kaimtang, kaga dapat gid hindi malipat ang aton sini nga mga tagpalamati nga sa panahon nga magwa ka mo sa inyo balay, dapat mag-inom gid kamo sang madamo nga tubig kay puwerte ang kainit sang karon nga panahon. Kaga pagwa mo sa imo sini nga balay ang imo sini nga balhas nagatululo. No, kay na didto bla sa aton nga ginkaduan nga kung sabihin nagahimo sang training sa mga volunteer correspondent dito kay nagapanaog ta sa salakyan nagatululo yang akon sini nga duga. Purte kainit kainagid no karon sa kagahon tugnaw naman di mo ma-spilling ang panahon subong well anyway sa mga kasimanwa mga kaaksyon ti sobra-sobrahan ni man kung gaambal sila glasses a day sang tubig pasubrahin nyo kay ang gagwa sa lawas hindi makontrol. So mugina ang kainiton subong nga panahon Aksyon Eric. Ang pila sa aton sini nga mga madulong nga balita sa sini nga gabi Aksyon Eric ini may kang tanan di subong nga panahon na sang campaign sorties kag nagkalain-lain nga mga rallies sang mga politiko kay pila na lang kaadlaw husgahan na sila sang publiko pinagi sa pagboto amoning panahon nga kung sa diin ang level kung ano ka man nga level sa sosyudad kung manggaranon ka kung sa mga sinibuano pa dato kung pobre o kung pigado amoning panahon nga sa binutuhay equal voting kamo nga duwa. Meaning wala sang magaranon, wala sang pobre sa panahon sang boto, isa lang na ang imo iboto. Mo man na ang boto sang isa ka manggaranon, isa lang ka boto. So sa paron nga panahon, equal voting ang tanan, kaga sa panahon sa mayanoy dito na magahusga ang publiko kung sino dapat maguyat sa rinda sang aton sini nga pungsod Pilipinas kag sa lokal nga bahin Aksyon na Eric. Sa nasiling ko na ngati may mga campaign sorties, may mga public forum sa mga politiko bauti sa Calatrava wala na dayon. Wala na dayon Aksyon Eric kay ang problema nakuha sang aton sini nga mga kapulisan may ara sang pagpamahog sa mga politisyan nga nagapadalagan lokal dito mismo sa may Banwa sang Calatrava rason nga ang ginorganize sang St. Peter Parish Church
sa idalom sang Diocese of San Carlos nga amo ni sila ang naga-initiate kag mag-facilitate kun tani sa nga public forum sa Banwa sang Calatrava sa tatlo ka mga nagapadalagan alkalde wala na dayon tungod man nga ang rason action Eric sang pila ka mga politician nila binigit sa aton sining pamunuan mga otoridad naton sa Calatrava nagambal sila nga hindi nila masyado ma-secure ang area kay open space thickly populated ang area malapit sa mga puluyan kaghaha sa igad sang dalan. So ang mga politiko hindi nila ma-secure, that is why ginrekomendar ni Police Major Lumiain Lidawan na kung pwede ihimo ang public forum sa sa may evacuation center enclosed kung hindi gani sa simbahan mismo sa St. Peter Parish Church pagkatapos ang misa. So ginistoryahan sa mga kaparian sa Banwa sang Calatrava sa pagpamuno ni Father Reverend Dindo Pipito ang nasambit na proposal. So nag-come up ngati kung nagamo lang na hindi masigurado ang seguridad sang mga nagatambong kay open space kag hindi sila kabalo sang posible nga matabo kay hasta sa gabi. So ginpakamayo na lang sang mga kaparian action Eric nga hindi pagdayunon ang nasambit na forum nga kuntani kahapon na matabo. So ginpakamaayo na lang nila nga hindi na lang pagpadayunon kag tiiniman ang nangin rekomendasyon sa mga katapos ang kapulisan kag militar sa Banwa sang Calatrava nga hindi na lang padayunon kung magamo lang na ang sitwasyon kay manti action Eric ang nadumduman sa aton sini nga mga kaaksyon ng Banwa sang Calatrava na paidalom sa grave area of concern sa panahon na sang eleksyon tungod sa presensya sang armado nga grupo kag mayara sang competition sa tunga sang mga politician na nagapadalagan. Okay. So muna ang isa sa ginalantaw sa aton sini kapulisan nga ti ginapakamayo nila kag ilaman na gina-appreciate ang hindi padayon sa nasambit na forum. Di maiban man nga nagasiling kami okay naman kami tani galing kay ang pulis mismo nagahambal nga hindi sila kahatag sang seguridad. Yari action Eric ang kabahin sang pahayag sang Executive Secretary ni Mayor Marilyn Era nga si Marian Era. Another than you, either evacuation center or simbahan. Oo. So wala na nagsugod sa father kundi ng binyo. Nagtulungan na rin siya, pero after sa isaha ang panamig na-desisyon na nila unanimously sa mga pari diri sa Calatrava na ilan na lang i-cancel kasi sila gusto pa nga di ba kailangan mo ko sort of threat pa. Oo. So, mga mo nag-consider ni Captain Bartolome o ni Sir Ligawan nga dili sila gusto sa open park kaya dili nila ma-secure ang palibot kaya tungod na private po ng mga panimalay. On nga, highway siya, so easy for the body to escape. Kaya pwede lang yun sila sa palakyan nila. Dili mapunta sa Abri, sa Instead, kung yun siya na mga nag-park na, kay highway gani. Basta. So that's why, advice ni Floating, agree yung sa evacuation, kaya mas-secure nila ang exit, ang entrance of exit. May tatulot sila, o niya, ang diri sa palibot, kuhan man, naka-fence man ta. So ang ilang concern ng dito, kaya naman sa Himalay sa kuhan, so pwede yun nga mga kung naman galing mga bad intention para ni Mayor,
pwede man sa paninalay ko posting daan. So hindi lang so mo to action Eric ang nangin nakapahin nga pahayag na Executive Secretary the Mayor dira sa Maya Banwa sa Calatrava with regards sa wala na tabo nga public forum nga kuntani buwas nga kung kahapon nga adlaw ang natabo. So muna ang nangin resulta ti ginapangayuan taman sang tingog si Father Dindo kaso lang kahigti kayong yung schedule kag aton man gina honor nga ti muna ang pila sang ilang mga sininga mangin concern ang seguridad sa tagsa-tagsa ka mga politician as well sa mga organizers sa nasambit na okasyon o kon public forum. Sa ibang So balita, Eric, wala na sa public forum matabo sa semana way na. wala na. Sige. Ang nabatian ko murag mag-rally na lang kuno sila ang mga politiko. Okay. Ula sa kuha nila sa sa publiko. Kay mapaway ko na sila Sabado, Domingo. Correct. Kay mabuilo sila iban. Dahil kabalikan na sa aksyon Nelson Pateño na utod ang iya sining linya aksyon Henry Espolgar, no? Palihog ka na liwat kontak sang linya ni aksyon Nelson Pateño. So wala na, madayon to ang public forum, instead nga siguro mapatigay na lang sang rally ang mga politiko. Aksyon na Nelson, proceed sa imo sa report. Yes, muna ang wala na gid ang rally na lang sang pila ka mga final nila nga rally sa may Banwasang Calatrava. Kag pila ka mga barangay ti ari na sila subong naga-concentrate sa poblasyon sila sining nga kampanya kay daw tapos naman sila sa pila ka mga bahin sa bukid. So diri naman sila sa may coastal area ang ila sining nga concentration. Sige, bantayan ta sa pila ka mga inadlaw nga nabilin para sa maabot na minain nga eleksyon kung sinugid ang magatungko mayor, gobernador kag iban pa nga mga local position diri sa may probinsya sa Negros Occidental. Samtang aksiyonere kadayon man nga ginamonitor sa Calatrava Rural Health Unit ang pila ka mga kaso sa dengue diri sa may Banwa sa Calatrava matapos nga ginaigo karon sang dengue ang barangay San Isidro sakop sa Banwa sa Calatrava nga kung sa diin duwa ka mga 3 years old kag isa ka duwa ka 5 years old kag isa ka 8 years old ang karon na confine sa Calatrava District Hospital ang ini nga mga kabataan kaysa sining bulan sang Abril Aksiyonere ginapahayag ni Chris Lorizo ang Municipal Health Officer sa Banwa sa Calatrava nga mayara na sang 58 anyos nga napatay tungod sa dengue. So ang ila karon nga tanumdum sa publiko na dapat ibalik ang ila sining habit sa pagpanglimpyo sa aga kag hapon para malikawan ang pagdamo sa lamok nga nagadala sa dengue. Amo ini ang ila subong nga ginakampanya sa Banwa sa Calatrava ang pagpanglimpyo sa oras ng alas 5 tubtob alas 7 sa aga, alas 4 tubtob alas 7 sa gabi ang paglimpyuhanay. Ini base naman sa ginapagwadamlag pa sang executive order sang alkalde na napitsahan sa tuwang bulan sa Mayo 2020 ay balik ang inaugalian ang mga pagpanglimpyo sa ila sining palibot. So muna ang pila sa mga informasyon kag balita nga madulong naton Action Eric Saturday night para sa Action Night Patrol ka-action nyo Nelson Pateño. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action!
Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon Nelson Pateño reporting live gikan sa 1st District, Escalante, Toboso, Calatrava nga area. Nagabidala kay Maninoy Maing kay Maninay Chari Salvacion. Nagapaurok-urok gid si Rizal Miranda Sakari. Sakay Tatay Tuma kay Nanay Bining Rigula. Samya ka mo ni Elmer Tanyo Rigula. Kay Manong Ramon kag Manang Lilia Taton. Kay Maninoy Rimo kag Maninay Clarita Tampipi. Kay Clark Tampipi. Nansang Gardenville Subdivision Barangay Tangob. Sa monitor gid, no? Eric Sumpay, tukayo Eric Sumpay, may gabigid. Hello, Idol Action Eric. Thank you, gid, sa greetings. Kami ito gina sa hobby ko. Si Jiran Randy Barela. Nya po kami sa GNG. Okay. Greet ko man mga taga CHMSU. Congratulations tanan nga taga CHMSU. Especially sa mga taga Fortune Town Campus. Naga-monitor. Kita rin na kay Madam Yes kag Randy Barela. Ayos! Halin sa report na aksyon na Roger. Sa nawantang report, halin sa report na aksyon na Nelson. Aksyon Roger Gotev, nag-standby sa line number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa aksyon Roger Gotev, line number 3 sa report. Aksyon Roger, may gabi. Yes, Action Eric, may gabi sa aton mga aksyon. Sa karon nga Sabado, Action Eric, na medyo matulutawahay man ang country area sa 2nd District sa probinsya sa Negros Occidental. Luwas lamang sa mga asod-asod ng mga aksidente. Bala, pero sa syudad sa Sagay, may tatlo tanan ka mga aksidente sa sinakyan. Pero ang duha diri mo lamang ang naka-record o kung ang isa ka bungguan na isang duha ka mga motorsiklo mo lamang naka-record at sunerek tungod kay ang duha daw wala man nag-regduhan ay naman lang dayon kay subunga gabi kani may ara naman diri sa may sityo kinalumsan sa barangay Poblasyon 1 pero nag-regduhan ay man ang duha pero iniya resulta sunerek sang isa ka aksidente sa bahin ni isang barangay Lupisay na diri sa may National Highway at rin nagresulta gid sa pagka-hospital sa tatlo karon ka mga nakasakay sa motorsiklo isa ka driver kang duha ka mga back rider kini kag pa sa report nga ti ang tatlo nga ini amo ang samaran pagkatapos aksionerek nga naka-enkwentro man sa isa ka motorsiklo nga nagbunggo mismo sila na tatlo sa likod sining motorsiklo tungod lamang man sa kalo nga na palid ba pagkatapos aksionerek sang pagkatapos sang pagbalik sa driver dito na yung sila nagsangkitan na nga duha. So ang involvado dre isa ini ka Kawasaki XRM motorcycle nga ginamaniho ini Action Eric ni Marlon Alberio Itison 37 anyos edad kag ini siya residente sang barangay Lupisay na diri sa may Puro Manuela barangay Lupisay na sa tubang gibla sining patio Action Eric sang barangay Lupisay na kag bakride sini ang duha pagid ka mga kamabainan nga o kung duha pagid niya ka bakride nga mo sanday Joshua Osel Itison 18 anyos sa edad residente man sa mga lugar kagining si Mark Reynan
Tison, 20 anyos sa edad. So tatlo ini sila karon na dala sa bahinsang San Alfredo Marañon District Hospital. Pero sunod sa report daw isa diri sila inog transfer pa. Ang driver naman sang isa pagid ka Kawasaki nga Kawasaki Barak 125 kag ang driver karon ari diri sa bahinsang Sagay City PNP. Sunod sa report kag inisya aksyoneric ang nag-voluntary surrender. Pero daw na kwan pa siya kadito kaina sa barangay opisina sa masabong insidente. Gibulikan niya pa ni kuno ang tatlo pero paano siya, map na siya sa mga pumuluyo dito. Pero may ara nga isa ka barangay kagawad doon siya nagbulig siya mo to nga nadala siya diri sa bansang Cadiz City PNP. Ini si Junel Abiles, 27 anyos edad, residente iya sa sitio Siwahon, barangay Siwahon, siyudad sang Sagay. Mapauli na kutanin siya kayo na mga alas 4:30 takna sige lamang hapon na tabo ang amo nga insidente. Sorry at sunere kaya sini nga pagpahayag sang driver nga karon destinado sa bahin sang kung ginakustudi sa bahin sang Sagay City PNP sa iya sini nga pagpahayag may katalan sini nga na tabo aksyon ereka kaina. Ano sir, nalakat bagam lang ang motor sir, tapos nahulog kong kalo. Ginagay mo sir yung hauler, tapos nakakaano yung ulo, kasong kalo. Tapos na motor nga yuton eh. Nagtabap ko nga sa motor, sila layo pa. Motor na ako yuton. Nagkatlaga na ako motor balik, nasunod nila. Motor bugbuan na lang guma sa kumuli ko. Kawin na payag ni Junel Abiles sa karon nga siya ang custody diri sang Sagay City PNP bangod sa Pilason nito ang tatlo pero sunod siya kaina nga mayo lang ani kay ara to ang isa ka barangay official way mo no mention kay kilala pero kay man ginkuan na siya kuno mga binangon to kag nakastiguan na siya sa mga pumuluyo kay ding tatlo halos sa gajiragin tanan sa may barangay Lopisay na sa din natabo ang amo nga aksidente aksyoneric. So ara karon sa traffic section ang ini nga kaso samtang ang duha to ka mga nagretabo diri isa sa may sa Romar subdivision sa gitana sa duha ka mga SUV daw nagaregluhan na naman lang kay kiniman nga gabi may araman nga motorsiklo kontrabansa isa man ka slakyan diri sa bahinsang sitio Kinalumsan pero daw sa gitana ay malang ginagmay aksyoneric way man niya magtuga sangko na nano nga mga damage sabi sa ilas ni kalawasan sa mga involvado sa mga driver. So daw okay man aksyoneric nagpa-record man digiri ang si IDG bila kay may ginkuha sila di may aras la operasyon kay na di sa may barangay Bato na-record din kahapon pero way pa naton makuha ang spot report kay pagkatapos sunod pa siya kay Police Chief Master Sergeant Rael Gargar nga nagpa-record lang sila nga na-operasyon sila pero nag-coordinate lang wala mo balaan kung bala positive ang ila sining operasyon. Nanday Police Major Navarez ang CIDG Bacolod. So wala pa. Way pa kita sang ibaluan directionary kung bala wanted person o kung anong operasyon sang Criminal Investigation and Detection Group diri sa bahin sang Ciudad Ban sang Sagay. So kuan karon gina custody man sang amon diri nga City Treasurer office ang 148 tanan ka mga boxes sang mga official ballot nga nag-abot na aksyoneric diri sa Cadiz. Actually kagabi panigil nag-abot pero ara subong sa City Treasurer's office kasi ito sa attorney John Cabanilla nga amon sa City Commission or election officer o kon comunic officer
ang mga ballot boxes kag ang mga official ballot diri niya sa City Treasurer's Office. Tikay na sugilano na ito nga mo diri nga City Treasurer sa officer nga si Ma'am Cristina Puentes. Pero siya receive lang nila 148 ka mga boxes sang official ballot nga ini siya ang distribute pa sa tag ka mga present kay diri sa Ciudad Secades by 148 ka mga presento sa bidyosanan ka mga barangay diri kay siguman sa VCM nga nagabot man lang semana ang vote counting machine nga ti mga 148 man ato action erect diri man sa Ciudad Secades. Ang mga BCM ati ara inaiya sa COMELEC pero ang official ballot kag ang mga ballot boxes na siling na diri niya gali gine-receive sa City Treasurer Office nga karon suno kasi kay Ma'am Tina Wong o kung Ma'am Tina Puentes sa imin nga ara gid gina pagwardyahan gina mayo gina plaster mayo ay distribute na para sa sininga eleksyon. So, mga action direct aton sila nga madulong nga report, balita informasyon gikan diri sa may norte nga bansang probinsya sa Negros Occidental. Kami ito lang yapon kapadal Diaz, pumati kita si Mr. Jonathan Diaz, matutujuan kay Debasan ko kay kwanda kay Migo no may manggubat lang. Kaya pamati kay diri man sa Ciudad Secades si Toto Jolos Ributon kay si Miguel Migurando Macroya sa Power Dream naga-monitor man sa aton action Eric. Bilito na po birthday great sa kay Ma'am Linian Maido kay naga-pamati di ngamon nga ngamon man din nga parole and provision officer kay nag-birthday siya nagligan nga adlaw action Eric. Direkta sa may Ciudad Secades para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa action. It is Action Roger Gutim report sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Action Roger Gutib sa imo sa report live gikan sa area sang Cadiz, Escalante, kag Sagay. Nagabi dira kay Manong John Bernasul. Manong John Bernasul and family, happy listening. Kay Jean Hisolgon and family. Kay classmate ko dira Romel Pagsubiron ta may gabi kita. Toto Shalmar Sombito. Mayong gabi. Urok-urok mang list Toto Shalmar Sombito ho. Wow, dumahuya man ta ba. Gabugtaw pa. Sakay migo ko Bob Francia at tiara na siya. Nagdungka na sa lungga ya. No, si migo ta Bob Francia. Nakadungka siya sa nga safe house. Ay, puwerte. Si Scout Ranger Para pa si Scout Ranger puwerte. Scout Ranger from Binalbagan with love. Ay, puwerte. Mahuya man ta ba. Kabalik kita, pabalik na ito, balik ka report, final report sa Patrol 2. Magkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may nalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos lalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong na maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinananon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato.
Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay isang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pesyar na tayo, pesyara! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa Tabalagat, may gabi dira sa kay Hel Javier sa Barangay Bata, sa kay Michelle Sayo Gimiroy. Mayroon nila nga paurok-urok pamati sa Action Night Patrol program. Balikan ta nga patrol to, balikan ta si Action Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Dale, sa balik ka report, please come back. Action Eric, sensitibo nga balita matapos nga napatayang sa senior citizen nga bago lamang naoperahan sa ngini ang naglumpat sa may 4th floor sang West Tower Building sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Takda na siya 55 subong lamang ang Action Eric Sabado. Sa pagpadulong naton sa police station number 2, ang biktima ay sainik 66 years old nga lalaki Action Eric nga residente sa isang barangay diri sa may Bacolod City. Sa investigasyon, nagpanaog Action Eric ang bata nga babae nga water sa biktima para magbakal sa isang bulong kag palanya punon sang natabo ang ining insidente. Ginhaboy sang pasyente sang bangko o konsulak nga Erika ang glass window kag naglumpat sa bintana. So sa police station number 2, ginalantaw nga wala sang foul play sa incident Action Eric matapos nga mayara sang saksi ni taman ka water Action Eric sing sapal ka pasyente sa parehas ng hospital room ang nakakita sang natabo, no? So according diri sa police station number 2, ginalantaw nga posible depression Action Eric ang kabangganan na sa paglumpat ng pasyente matapos nga bag-o lamang ini na operahan sa tutunlan. Balita gikan sa patrol ang sa aksyon nyo, Action David Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Action Night Patrol.
Salamat gid Patrol 2, salamat gid Action Day Sarasar, dahil kaduwa na nga kaso ang paglumpat sa kuano? Sa tawag nila nga West Tower Building, 4th floor sang Purasolok Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang I think January 24 man to, ang naglumpat mo ng isa ka pasyente man sa 3rd floor galing to yan, kung di ko magsala. Riit na guro eh. Kiss me goodbye, pagi sinimaron Action Night Patrol Program. Sabado night ka presentation, liwat ini magatakop. Mabalik naman ini sa Lunes, same time, same station. Ato sa ring mapatrola unit reporters in action, nga nagpangalagad karon ng gabi. Action Roger Guti, Nelson Pateño, Action de Sarasar, back to back sa piloto, Action Papang Nixon Tahom. News Center Action Eden Amos. Technical partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert Action JM Baikin. Si Sarifi Ronquillo, pa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Silad Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa alas sa Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Piñalan, ang iulagat ng Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios amigos, hasta la vista. Ayag magalipata, antes pagtulog magpangamuyo, sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. TTX 500. Rosel, ako yan. Taga-Kabankalan. May ulcer ako kag nagapalpitate ako.